Nagpatigayon sa pagsinapol ng Iloilo Provincial Health Office o kan IPHO upod ang 43 tanan ka mga kabanuhanan sa probinsya sang Iloilo kasunod sang paday nga nagataas nga kaso sang dengue. Iningin pangunahan ni Dr. Maria Socorro Quinyon ang head sang nasambit nga opisina kagiban pa nga doktor sa probinsya. Suno kay Dr. Quinyon may mga banwa na sa probinsya sang Iloilo nga nalabot ng epidemic threshold kag tuman kataas ang ma-record nga dengue cases. Dugang pa niya may 6 naman ka nagkalamatay bangod sa dengue sa probinsya sang Iloilo, gani igin pa ka maayos ang opisina nga sa pulon ang mga alkalde upod sang ila mga health workers agud nga mahibaluan ang ila preparasyon kag ginahimo nga interventions. Nagalaom naman ang probinsya nga mapadayon ang kolaborasyon sang gobyerno kag sang komunidad agud matap na ang nasambit nga balatian. May mga banuhan nakita nga nakalabot na sa alert kag epidemic threshold. No, may mga pila nakita ka mga municipalities kag sa isa lang ka semana. Imagine ka 348 new cases na ang nagsulod. So alarming man kay ang taas man ng attack rate, no. Ang una Bibadyangan nga may pinakataas nga attack rate at 33%, ginfollow ini sang Lemery with almost 20%. Sa karon padayon pa nga ginahimuan sang paagi sang Iloilo Provincial Health Office nga matap ng padayon nga pagsaka sang dengue cases sa probinsya. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.